komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Radio Philippine Standard Time, 1:32. Mayong hapon na naman sa itong mga palangga mga tagpalamatikag. Welcome sa itong pagpangalagad sa sininga hapon sa palatuntunan. This is my life. Martes karon nga adlaw, Disyembre 15, tuig 2020. Mother's Day, kumbaga, sila pahambalon. Tungod ang wining adlaw nga sa diin ang iloy magabato na naman. Alin sa ila sini mga bana, ha? Para may mabudget naman para sa sulod sang 15 dias. Ilabi na, mabudget-budget ang kinitaan. Kag makahimo, gamay man nga budget para sa selebrasyon sa pag-celebrar sang Pasko kag pagsug-alaw sang bagong tuig. Diba? Te, nakapreparar na kay nga pila 10 days more to go. Christmas Day na, December 25. And 17 days before January 1, 2021, Happy New Year para sa tanan. Daw hindi nagidya naton manigar o kung mapanginwalaan pa ang tanan, na amo na siling nila, no matter what, ano man ang nagkakatabo sa aton palibot, ginabudlayan kita, nagakalipay kita, ano man ang aton ginapangatubang, apang kung magsiling gani Paskwa, bagong tuig, mag-aabot gid. Hindi nato nina mapunggan, di ba? Bisan sa gamay nga selebrasyon upod sa itong sa kapamilya, malipayo na ang tanan. Ano ba lang mga mensahe ninyo sa karon nga Pasko? Wala? Ang kalinong, ano pagkid? Ang katawhayan, ang kalipay sa sulod sang aton puluyan, maayo nga relasyon, paghangpanay, ang pagpaumuray, kag kinahanglan, magpangalipay kita, basta nga, ilintindihanay ang tag sa kamiyembro sang pamilya. Concern nato niya as family, of course. Magpinatawaray. Kag syempre, Christmas is sharing, giving, forgiving, para nga maangkoy neton ang kalipay. Alaw na 35 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na dira nga mga suki sa kahanginan sa kutob sa aton malabutan sa sininga hapon sang pagpangalagad sa This is my life. Yes, ang aton pagpangamusta. Okay, gidang panyaga tada. Ano ang sudan nga ginsaluhan ninyo sa sininga udto? Kung tapos ng mga hilimuson ninyo dira sa iban nga mga naulihi pa sa pagpanyaga, go lang. Ha? Updan ninyo si Tita Wilma samtang nagapalanyaga ka mo dira, samtang nagapalanghimos o kung nagapanghimos ka mo dira, or samtang nagahilay-hilay ka mo dira. Nagasulusandig sa inyo na hamtangan, kagbaw gapiyong-piyong ang inyo mga mata. Pero ang inyong mga palamatinaan, ang inyong mga dulunggan nagaupod kay Tita Wilma, ganiop na kita tubtubtak na stress iya sa sininga hapon. Hinay-hinay Tita Wilma, di ba? Tungod nga, hindi kita magkumpiyansa sa aton away sa gihapon sa sining COVID-19. Although nga diri sa Dakbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental, maayo-ayo, no? Nagamay-gamay, nagnubo-nubo ang mga nagapositibo adlaw-adlaw. Pero ang bantayan naton kung may mga mag-aabot nga halin sa ibang nga lugar,
kinahanglan protection na nato ng aton kaugalingon. Sa gihapon ng pagpahanumdum ni Tita Wilma sa aton mga health protocols nga dapat kinhimuon sa aton tag sa kakaugalingon, kainatanan para man sa aton kaayuhan sang bugos pagid nga pamilya kag sang aton mga kauturan sa palibot. Face mask, face shield. Pag magwa, ano gani, social or physical distancing, himuon. Ang pagpanghugas ng aton mga kamot, himuon gid. Dugay-dugay na. Kung anong hikuton, liwa. Ang mga kabataan na anad na gid. Pagkatapos kung ano man ang himuon ba, dugay-dugay, balik-balik man sa alcohol, spray, tsak, hugas sa may iban ka pang hugas sa lababo, no? Kanami sina. So, sigiho na ton. Mga kabataan, kag mga alert na naton nga mga anak iya nga kung magwa pudyot ang ila sini face mask, no? Pero kay nami ilang pati ng aton mga young ones, di ba? Mga elders na iton dira, mga senior citizen naton dira, nakita naton kung daw ano kamo ka masinulundo na. Padayunon ginaton ina para nga matapna kag maganubo kag makagwa na kamo. Makagwa ka mo sa inyo puluyan. Di ba, Tita We? Dali lang dumduman ko 15 subong. Preparar na, kinalang tulog karon temprano pa sa gabi para sa aginaldo buwas sa kagamo. Sa iba naman nga magasimbang gabi, mag-aumpisa ina iya karon, may ada ibang schedule, alas 5 sang hapon. Ang iba naman alas 7 sang gabi, dira sa amon sa Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Bata. Alas 7 sang gabi ang simbang gabi. Pero dira hiwaton iya sa may Rose Lawns Chapel. Open. Dira kami, no? Sa iba naman nga mga lugar, lain-lain nga mga schedules, of course. Kag buwas sa kagahon, may ara, duha, no? Mga duha ka mga aginaldo masses, inakon nga, mas nga kadamo, gid, para nga maakomodar ang mga sumilimba nga makasulod nga safe ang tagsa-tagsa. Hindi nyo gid pagkalipatan. Kamu mismo ang mag-observe sa social distancing. Hindi gid pagkalimtan ang face mask ag face shield. Di muna makasulod mo, no? Pero kita sa iton kaugalingon, kinanglan mangin maalam kag mangin mahinalungon kita. Amo lang gidnanan. 1:39 Action Radio, Philippine Standard Time. Tungod nga ginapahalong kamo ni Tita Wilma, kay kinahanglan dulaon tagid na ang mga kaso sang coronavirus diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa mga kaiping naton nga mga lugar. Of course, kung mahimo naton sa bugos nga Pilipinas, himuon ta nga pag-abot sang tuig 2021, makasilinggid kita. Salamat gid Ginoo sa pagsabat mo sang amon pagpangamuyo sa inyo. Natungod iya sa COVID-19, di ba? Actually, sa eton update, 13 ang bago nga kaso sa COVID-19. May suma total na iya karon ang Dakbanwa sang Bacolod sa 5,530 ka mga kaso. Sa probinsya naman ang nagdugang 14, may ara naman total iyang probinsya sa Negros Occidental sa 6,270. Ang bugos nga pungsod may ara sa karon nga 450,733. Kag sa bugos nga kalibutan ara na mas sobra na 73 milyones ang mga kaso sa COVID-19. 73,189,339 ang record ng sang World Health Organization. Ang nagkalamatay, sobra na iya sa pila, Tita Wilma, sobra na sa 1.5 milyones. What's nga nun, pila na ang record iya sa bilog nga kalibutan? 1,627,797 na. Muna siling naton, bisan paano, ha? Hinay-hinay, hindi gid kita magpagusto iya sa karon nga Pasko. Nga pareho sa mahimo naton sang una ang pagtinipon-tipon kapag pagtinipon-tipon kag pag sinadya-sadya pa mo ka na bala, Tita Wilma, na. Well, anyway, andas man magpadayon si Tita Wilma nga ito na updates. Update na ito halin sa Weather Bureau, ang Pag-asa. Sa gihapon may 3 kahapon,
ang tatlo ka weather system ara sa gihapon. Ginamonitor ina sang pag-asa sa sulod mismo sa atong pungsod Pilipinas. Ti suno sa pag-asa, apektado sang tail end sang frontal system ang eastern section sang northern Luzon. Northeast monsoon o amihan naman ang nagaapekto sa nabilin nga bahin sa northern Luzon, samtang mabatyagan naman ang easterlies sa iban nga bahin sa aton pungsod. Ang kapaang, ang kainit, isa na kita dira. Para naman sa mangin, dalagan sang panahon or dalagan sang panahon karon nga adlaw, syempre, na makabatsyag or nagabatsyag man sa magalumon nga kalangitan, may araya pagpahuyang nga pagtupas ang ulan sa bahin sa Ilocos Region, Batanes, Babuyan Group of Islands, kag syempre inatungod man sa amihan. Magalumon nga kalangitan, may lapta-lapta naman nga mga pag-ulan, ang gina-eksperyensya sa bahin sa Cordillera Administrative Region. Nabilin nga bahin sa Cagayan Valley kag sa probinsya man sang Aurora, inatungod naman sang tail end or ikog sang frontal system. Sa nabilin nga bahin sa itong pungsod, may pagulugalom nga kalangitan nga ma-eksperyensyahan, may isolated man nga pag-ulan tungod sa easterlies, dala naman kita dira. Gale warning nabatak sa bahin sang Batanes, sa Babuyan Islands, Cagayan, Ilocos Norte kag Ilocos Sur, subuman sa La Union kag Pangasinan. So sa forecast diri sa eton sa Visayas, kalakip ng Occidental Mindoro kag Palawan, ang Calayan Islands pagid, magalumon nga kalangitan, may mga lapta-lapta nga mga pag-ulan inatungod sa easterlies. Adapya naman sang hangin aton mabatyagan halin sa nasidlangan, panakatundan nasidlangan. Batyagan ta na diri sa Visayas, of course, Occidental Mindoro kag Palawan, pati na ang Calayan Islands. Ang temperatura naman nga aton mabatyagan from 24 to 32 degrees Celsius karon nga adlaw. Ang adlaw nagbutlag kaina alas 6:13. Naadlawan man siya bugtaw. Naadlawan man siya butlak pero timprano pa siya magatunod sa karon nga hapon. Alas 5:29 magadulom ng aton palibot. So preparar kag planuhan ninyo kung ano ang mga dapat himuon naton sa siniiya nga adlaw. Okay. Sa dugang pagid naton nga updates, ari Tito We. Ining pagsaka sang COVID-19 gina-foresee ginatan-aw giniya na sang aton mga kauturan, especially ang isa ka grupo, no, ang Octa Research Group. Nga kay ginapaabot ina na sa pag-selebrar sang Pasko kag bagong tuig, ginatan-aw nila na. Pero suno sa ila handa naman ang mga pribado nga mga ospital sa posibilidad nga pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa sining holidays. Sa mga opisyal na mismo yang naghambal nato sa aton suno sa Octa Research Group na posible nga matapos ang 2020 na pagkatapos ng 2020 ang record sa COVID-19 may posibilidad magalabot sa 480,000 na magalabot sa 480,000 ka kaso Pilipinas na. Gani ginapahanumdum gid ang publiko. Sigihon tagid, padayunon tagid ang pagsunod sa mga health protocols. Amo nang hambal ni Tita We kaina, ang face mask, ang face shield, social distancing, kag paglikaw sa mga pagtinipon-tipon, mass gathering, kung pwede gid lang, na? Kaya nga, gin-share sang members of the Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated nga nagnubo ang numero sang nagaka-admit sa hospital tungod sa COVID-19 sining nakaligad nga simana. Pero, sa gihapon nagapreparar sila sa posibilidad liwat na naman nga pagsaka or pagtimbuok sang kaso na sang matapikan sining virus. Sa kamaturan, suno gani sa members of the Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated nga si President Jose Rene de Grano, naghatag na sila sang mandato sa nakaligad. Syempre,
naghatag alokasyon 20% sang allocation sang beds para lang sa mga pasyente nga may COVID-19. Sunod man sa iya, separado ang COVID areas sa non-COVID areas. Mas safe sunod sa iya ang ospital sang sa mga palamasyaran, pareho sa mga malls. Kaya nga stricto iyang ginasunod sang mga staff ang health protocols. Pero may pahinumdum naman siya na sa piyak naman iya nga bahin Tita Wilma, no? May pahinumdum naman ang Vice President ng Philippine College of Physicians nga si Dr. Maricar Limpin sa atuntanan. Hindi kita mag-celebrate holiday sa gwa sang balay para malikawan nga malatnan sang virus. Kung pwede, sa sulod lang gid kita sang balay na amo na iyang iya sini hambal na. Ti ara man sa aton nga nagapamati kag nagaupod sa sini nga hapon, usual ti syempre ara man lang ta sulod sa aton balay, no? Galing hindi ka malikawan tamyawan na bala Merry Christmas gwa kasi imo balay kang manamyaw tupad balay ti halong-halong lang ang proper lang dapat naton himuon ta lang. Kay nami man ang mag-enjoy kita kag mangin malipayon sa pagselebrar sang Pasko, sang bagong tuig, pero mas maayo pagid nga mag-enjoy kita nga safe kita tanan. Right? Yes, Tita We. Wari mayo giniiya nga Pasko kag bagong tuig na sa maswerte nga nagdaog sang 166 million pesos nga jackpot sa loto. Wow. Di na sigurado mangin happy Pasko ya kay nga solo lang siya nga nagdaog sa jackpot sa 645 mega loto. Suluha maging sulo yung 166 milyones. Kabay pa nga mangin maaluan siya. No? Kabay pa nga mangin maaluan siya. So, no, sa PCSO, nakuha na sang tagdaog. Nakuha sang tagdaog ang jackpot pagi sa iya sini winning number combination. Abi ninyo kung ano yung mga numero. 34, 11, 6, 24, kag 25. Di kagabi na nag-draw na. So sa kabugusan ang makuha sining solo nga tagdaog 166 milyones 546,579 pesos amo nang iya makuha. Ika mo sa mga nagatayada sa loto, may ara man nakahawid. Bisan, gani nga may bisan daw mapatas ka lang nga pwede mo mabakaliwat ang card, 20, na? Mga may ara ka nga 3 or 4 combination nga makasulod nan. May madaog ikaw di ba? 4 combination. Yes, may madaog ikaw, 5, yes, pagid nan. Sa mga may swerte iya sa numero, okay kid, di ba? Okay kid. Good luck sa inyo. Padayon lang wala sang madula sa mga nagapasimpalad basta para sa kaayuhan. 1:56 Action Radio Philippine Standard Time. Sa ito na mga kauturan dira sa inyo man pagkinanglan sa mga preska. Apahibalo. Araw-araw.
Hello, hi lang. Na, pamukha na wala tawe. Hello, hi lang kay Lani Heromiano dara. Salamat gid kag mayong hapon. Tawi monitor ko di sa tapas. Sa bugos mga pamilya, mayong hapon lang dara. Kag Good PM Action, we live kami diri sa imo programa sa Minuyan sang baby ko. Ha? Sa baby ko Savannah Escobedo kag sa asawa ko Stephanie. God bless you, Action Week. Salamat gid Nestor Escobedo. Merry Christmas in advance, no? Miga Wilma, shout out lang liwat kay Poy Poy. Hello, Poy Poy. Good afternoon. Get well soon. Ha? Okay. Merry Christmas sa imo. Okay. Alin ina kay Mama Dear mo. Vilma Son, amiga, thank you, kid. Good afternoon, Tito Wilma. Please greet my apo, Miko Alit Puasan, for his 5th birthday. Thank you so much. Milagro Cesar Alit. Be safe, God bless, and Merry Christmas. Likewise, Jory Montiliano, mayong hapon, Action Wilma. Salamat gid sa imo, Jory. Kag dira man sa may Maaw Public Market, Good PM, gapamati kami diri. Salamat gid Erwin Gonzalez sa inyo dira tanan, mayong hapon gid. Dala na da si Inday Giselle Franco. Paamo ka na wala dito, no? Jory Montiliano, yes. Kag-ara pagid, Tita We. Jean Marie, mayong hapon, Tita Will, mamati lang kami diri sa Canlaon City. Merry Christmas, Tita. Okay, balikan ta lang kamo karon dugay-dugay. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay.
Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalas. Yes, ang pagbasa na ni Tita Wilma sang aton sulat, mensahe, ngat sa siniiya nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay aton pagkabasahon sa sininga hapon, nagapatawag ni siya kay Inday Emeline sang Isabela. Dumduman ninyo, na? Ang mensahe ni Inday Emeline sa aton messenger, nagasiling, Good afternoon, Tita Wilma. Kag sa tanan nga mga tagpalamati sang imo programa, This is My Life. Tita, ikaduha ko na ini nga pag-message sa imo sa messenger. Ang una ito balang pati sa pagpa-enroll ko, pero subong okay na tita, naka-school na ako. Subong tita, nagsulat naman ako tungod mangayo ako sa imo advice. Ako si Emeline, 17 years old, kag grade 11. Tita Wilma, nga aamusin ni ang nabatsyagan ko subong. Love na bala ini? Abi mo tayo naghambal ako sa akon kaugalingon, nga indigid matabo, nga maluyag ako sa isa ka soldado. Pero, may mga army nga na-assign diri sa among lugar. Nga subong ko lang ini nabatsyagan, kag nga sa isa pa ka soldado, Tita Wilma. Taga Iloilo siya, pero diri siya sa Negros na assign. Sang una ko siya nakita, na love at first sight ako sa iya, tita. Do sigurado ka gid ba? Tungod sa tagsa nga magtulukay kami, nabatsyagan ko nga daw nagayuhuman ang akon kasing-kasing. Labi na gid kon Sunday, tita. Kagwapo-gwapo gid sa iya, nga nagasuksok sang uniform nga iya sang soldado. First time ko, tita, nga nag-admire sa isa ka lalaki, kag sa isa pa ka soldado. Kung ara ako sa waiting shed, sako man ang iya sinilabay. Sako man sini ang iya labay-labay. Samtang ako ga-research, kag patago man nga nagatulok sa iya. May best man, Tita Wilma, nga nagakadakpan ko siya nga nagatulok sa akon. Patago man. Wala ko kabalo kung nga amo sini. Hindi man ko pwede mag-share sa ilan ni mama kag papa. Kay nahuya ako. Kag isa pa, tita, ato sila sa Manila. Ano dapat ko himuon? Galibog ang ulo ko. Pero kung maglagaw ako sa waiting shed para makakuha signal kag mag-research, makita ko siya. Kag kung makita ko siya, mabatsyagan ko ang kalipay. Kag nagayuhom ang akon kasing-kasing. Bao nga mga anak mo. Tita Wilma, 19 years old
pa lang siya, na? Ngayon nga grade 12 lang ang natapos niya. Kinahanglan ko ang imo advice, Emeline. Hindi na. Emeline, sa imo, salamat nga kalingaw nagabasa si Tita Wilma, perting barangisi ni Tita Wilma, kaya daw, naga-enjoy ako bala, mga anak, ha? Kaya syempre, tanan nga mga babae, tanan nga mga lalaki, nagaagigid sa, adolescent stage, di ba? Ara sa kung mag-teenager ikaw, ang mga crush. Nga feeling mo ba true love mo na gid. Ginakilig ikaw kapin pa makita mong imo crush, ba feeling mo ara ka sa cloud 9, di ba? Yes. Nagayuhom ako tungod nga siling ka before naghambal ka sa kaugalingon mo, nga hindi kasang isa ka soldado pero subong hambal makita mo nga naka-uniform siya kagwapo gid sa iya pa mo kana bala dito mo diretsyo na comment si Tita Web, but anyway sa imo Inday Emeline, good afternoon, ha, salamat gid sa pag-share mo, makalingaw gid makalingaw gid ang kaundan sa imo sulat, kag hindi lang nga siling makalingaw, magkahatag man leksyon sa mga pareho mo nga mga teenager, sa pangapareho mo nga pamatanon. Normal ina nga balatyagon, kabahin ina sang inyo pagtubo, sa inyo growth and development, nga sa diin ara kamo sa sitwasyon nga sa diin ang inyo pamansaron, hindi ka mo kabalo magdesisyon, nagaduha-duha ka mo, confused ka mo, do something amo na bala na amo ina ang imo sinisitwasyon. Nga kun kaisa ma-misinterpret sang isa iya ka teenager ang mga bagay-bagay. Ma-misinterpret hindi lang mga bagay-bagay, kundi pati na ang inyo mga balatyagon, ang inyo mga nabatsyagan. Amo gina normal na siya, girl. Normal ina nga mag-admire ikaw sa opposite sex. Normal ina nga makita sang imong mga mata nga nagwapuhan ikaw sa iya. Pero, ang mahamba lang ni Tita Wilma, sa imo pang idaron nga just 17 anyos kag naga-eskwela pa, wala man siling, wala kita salig sa imo, na-mention mo, wala dira sila nanday mama kag papa mo, hindi ba tawe? Pero, ara lang sa imo ang tanan. Kinahanglan, mangin mature ikaw sa pagtanaw sang sitwasyon. Subong nakita mo na to, nagatutom ka, kaya naga-research ikaw, naga-research ikaw sang para sa imo pagtuon, tingakadto ka sa waiting shed, kaya dito dasig ka mo iya kang makakuha sang ganito dito iya kang makakuha ka mo sang signal para sa inyo sini modules or whatever. Hoogid na ginahanduraw mo ang nawong sang soldado nga ina tiga pamangkot ka kun bala true love na ina siya. Kabahin sa inyo pagtubo sa namansyonara ni Tita Wilma, Inday Emeline. Crush or infatuation amon siling naton ang pagdayaw, ang pag-admire sa kagwapo sa mga nakita mo nga mga maayo sa isa ka lalaki. Pero hindi mo pagpasutan ng imo kaugalingon nga gubo ng imo sini mga plano sa kabuhi. Kinahanglan lang gid, girl, ang mahambal ni Tita Wilma. You should know your limitations and you should know your priorities in life. Sa imo pang idaron, nagahampang na dang kagamo mo. Nagamo nang nagalibog ang ulo mo. Mga para sa imo problema ina. Part ina sang imo pagtubo, 'di ba? Part ina sang imo pagtubo sa pagdesisyon na. So once nga magdesisyon ka, kag ang resulta nami bot silingon, kabalo ka na magdesisyon sa kaugalingon mo. Kung sa isa ka bagay, magdesisyon ka kag hindi nami ang resulta, you should learn from it. Ay sala gali. Ay hindi pa ko gali kabalo masyado. Gid kinanglan gali paminsaron ko gidaan. See? Na kun sala kinanglan tan-awon mo kung anong matun-an mo dara. Nga hindi na masulit pa uli.
Wala man kita nagasiling untaton mo inang pag-admire mo sa iya. Natural ina girl. Natural gid ina iya. Kaya nga, kung kaisa, kung ginakilig ka, nagaka-inspire ka pa gani. Na? Pero hindi lang maghatag motibo. Ang mahambal lang gid ni Tita Wilma sa imo, tutom ka sa imo pagtuon. Sa karon, importante gid para sa inyo nga mga kabataan nga matapos ang inyo pagtuon kag kung masarangan pa kamo sa inyo ginikanan nga mapadala sa eskwelahan para sa maayong edukasyon para sa inyo maayong nga palaabuton himuan ninyo sa inyo kutob nga masarangan. Okay lang ng mga may jutay-jutay nga natural na iya kay kung mga flowerings na isang inyo nga life. Natural lang ina siya, pero kinanglan kabalo ka mo kung asta diin lang kutob. Nakabalo ka mo sa mga do's and don'ts. Bala magkapayo na sa inyo kung hindi. Mama mo ka na bala girl, no? Pero, sige, i-enjoy mo lang pagtulok-tulok sa iyo. Pero, kunti magpalapit siya, kang pangilala sa imo siguro naging man, kilala yan na ka. Kaya nga, aga kunara ka, ara man da siya, patapos pasiplat-siplat sa imo, pero halong lang, hinay-hinay lang, wala ko man ginapakalain ng mga soldado, nag-admire kag nagasaludo man kita sa mga abilidad sa mga soldado, pero maghalong lang, kay puwerte maghigugma ang soldado, baw. Hindi, lahog lang na ni Tita Wilma, hindi man tanan. Kay may mga soldado nga mga seryoso, kag mga matutom, bisan soldado ka man kung hindi, may ara seryoso, may ara hindi seryoso. Diba? Gets mo dang point ko, Inday Emeline? Halong lang, wala sa malain sa nagahalong, ha? Kinahanglan, handurawon mo lang da siya. Pakita mo lang siya kung di happy ka na, di ba? Alas 2:09 Action Radio Philippine Standard Time. Aha, sa ito na naidiraman mga kauturan ng atong sunipan niya. Tante nga mga pahibalo. Greet lang ko sister ko dira sa Ibi Magalona, si Gemma Lumawag Hayona and her family. Happy pamati lang da sa ila. Kay gapamati gid siya subong from Vilma Sona. Ay, kanday Gemma, ara sila si Ibi Magalona. Yes, thank you, and good afternoon lang dira sa inyo. Good PM Action, Tita We. Monitor gihapon kami diri sa may Salan Homes. Yes, Tita We, halunggid kita. Kay hindi man ini mabugat sundon. Kag pray lang gid kita. Keep safe, Tita We, han. God bless you always. Yes, Virgil Pinda, ikaw man. Kag salamat sa imo. Good afternoon, Sis We and Action Radio staff. From Isad Sinyang, Sister J, thank you so much. Ara na siya sa iban nga pungsod. No? Thank you gid sa pag-upod. No? Samtang ara siya, subong, mga time dira sa inyo na ara ka pa sa salon or ara ka na sa imo house. Thank you so much sa pag-upod kay Tita We. Mayong hapon, Miss We, yes, Miss Homa Lumina, Miss Heaven, thank you so much.
Tita We, good afternoon. Maayo lang nga pagpamati sa monitor sa imo subong diri sa Barangay Buena Vista, Hibong, Pontevedra. Stay safe sa aton tanan. Hambal ni Marin Insha Fabiano. Salamat gid sa imo. Wow, Melili Oligo. Long time no hear, ha? Good afternoon sa imo. Deras ginagwit ni Melili Oligo si Sally Canada of Barangay Tangob, Kagawad. Happy birthday. Happy birthday kay Sally Canada sang Barangay Tangob, Kagawad, Sally Canada. Alex Montesa, thank you so much. #truth. Thank you, kids, sa imo. Neil Talorong, good afternoon or good noon, Ma'am Titas. Subong talang ka nakita. Subong mo lang ko nakita. Okay. At least at last nakita mo na gid man. Thank you. Good afternoon, Ma'am Wilma, and to all the avid listeners and viewers of ARB Action Radio Bacolod, especially to Malaga family. Stay safe always. God bless and more power to ARB. Thank you gid sa imo, Ma'am. Damo-damo gid nga salamat man sa imo. Tawil, Mama, yung hapon, upod sa makahang, bawara naman siya, upod sa makahang mga programa sa kahanginan, sa adlaw, sang mga laon binayaan, dala na dira ang pinamataan sang iban, kagin pa sa pasipalahan mo, ikaw, Alex, makadamo, linggit sang imo nahibaluan. Okay, good noon to live sa imo, Mr. Malili Uligo. Pag-greet lang happy birthday today. Okay, nag-greet ko na, sir. Kay Kagawad Sally Canada sang Barangay Tangob. Thank you. Gapamati, gid kami adlaw-adlaw sa programa mo. Pa-shout out kay Inday Budak, kag Nini Gamay sa Victoria City. Halin sa kay Kausing Katulay Yunon. Inday Budak. Pamo ka na. Nini Gamay, dala sa Victoria City. Okay, Cory Vidaha. Mayong hapon. Mayong hapon watching from Kuwait. Yes, Miss Cory, thank you, good. Jocelyn Libon Despujo. Mayong hapon, Tita Wilma. Kay Bia Jonathan, yes, salamat man sa imo, ha? And good afternoon, kid. Martin Aliling, araman. Si Jean Officer, good afternoon, Tito, no? JC Quiz, action, Tito Wilma, mayong hapon sa imo. Kag kay Jory Montiliano, Merry Christmas, action, Wilma. Kag kay Juchian Kilantang Hipigon, hello, Tito, pamati lang kami dira. Inday Nika, good afternoon. Okay lang. Balikan talang kamo karon naman dugay-dugay. Relax lang. Standard Time. Yes, Tita We.
sa siningabahin ang ato naman madulong sa ilang mga informasyon, no? FYI para sa inyo sa sininga hapon. Pero dira na kay manang Perla kag kay Maymay nga nagawpod kay Tita Wilma karon nga hapon. Yes, kay Inday Norma kag kay Inday Grace, salamat kag maayong hapon gid. Mami Diana Consolacion dira sa Isabela kag kay Nanay Dayin, salamat gid. And of course Mami Pilar sa inyo gid. Ha? Alas 2:10 siya tina ang aton mahatag nga informasyon sa siniya nga hapon. Kaya na regarding sa gihapon sa pagselebrar naton sang Pasko kag bagong tuig. Kaya nga hindi kita malikawan nga bisan pigado kita, no? Masiling ya pigado. Ang Pinoya, hindi mo ginaya mapunggan. Mangita ginaya paagi nga may pagasaluhan sa ila sinila mesa. Bisan pansit lang, bisan timpla lang da sang ano na gani, powder nga juice, di ba sa babaw la mesa, dason may pandesal, dason may isa kabilog nga lechon manok, ay lipay na iyang Pinoy. Bisan pigado, bisan ara na iya sa alas 10 na sang gabi, pangita pa, gahingagaw pa, para may maluto, para may saluhan ang pamilya. Di ba? Pang Noche Buena. Yeah. Noche Buena, syempre, para na iya sa pagkatawo. December 24 sang gabi, no? Pagkatawo ni Jesus. Ang Medianoche naman sa pagbulag sang tuig. Di ba? So, ginalantaw na gina-foresee, ginaplanuhan na ina sang aton mga iloy sang puluyan. Pero, ang paghalong-halong sa gihapon tungod sang aton ginapangatubang nga pandemic, ay himuon tagid. Magluwas nga ginahalungan nato na nga ton ikaayong lawas, ilabi na sa mga may pre-existing disease, may mga ginaantos nga balatian, nga hindi pwede magsobra-sobra sa pagkaon, hindi man sila nga hindi ka magkaon sa amusina, di selebrasyon ina iya. Magkaon ikaw husto-husto lang. In moderation lang, para nga mahalungan nato na nga itong lawas. Pero, ariho, ginapangabay gid sa mga experts naton na sambot sa mga experts mga doktor na ang mga arabala sa ahensya sa ikaayong lawas na ginapangabay gid kita nga mga Pinoy sa karon iya nga Paskwa kon mahimo na likawan anay naton nga mag-celebrate nga bongga-bongga, no? Maggarbo nga preparasyon, bongga nga preparasyon, pagkatapos damo preparasyon abi, pagkatapos may imnanay pa, gina pangabay gid nila ina sa aton para malikawan ang paglala sang kaso sang COVID-19 sa pungsod. Kung mahimo man lang naton ngabi hindi, di ba? Likawan naton ina para ikontrahunta bilang ila sining ang ila sinibla projection nga after Christmas and New Year mas spike or matimbuok ang kaso sang COVID-19 na so kung mabulikan naton sila nga gubon inang ila pagtan-aw nga pagsaka sang COVID-19 himuon naton kay nga damo pa nga selebrasyon sang Pasko kag New Year ang aton maabtan. Enjoy lang kita sa tag sa kapuluyan na kung pwede pa lang enjoy ka kung anong inyo dira preparation, anong inyo dira saluan, i-share sa mga tao sa inyo palibot. Kay Christmas is sharing, Christmas is giving and sharing to show our love to our fellow men. Diba? Na? Kalakip man sa ginapangabay sa University of the Philippines, Octa Research Group, kung mahimo, limitahan ang pagtinipon-tipon sa Paskwa, sang tubtub sa pulo lamang katawo. Di kon pulo kamo sa isa ka pamilya pulo no pero mag-15 hindi na daw ako naging man nga family di ba sa muling na kun pwede pa lang likawan gid anay ang pagbisita sa aton mga pamilya tungod sa masiling bala naton hindi sigurado kung sino sa ila ang carrier sang virus. Kaya hindi tagid mahibalan. Bisan masiling nga kapamilya man lang naton upod, kapamilya man lang naton bisita, pero hindi kita sigurado kung may virus sila. Pwede man siguro, makasuggest kita, no? Ma-virtual na lang kita, kay uso naman subong, kaghalos kalabanan, pwede gid.
virtual abi Christmas celebration, i-on nyo man da, i-open yung inyo da nga video chat kamo, di ba may chat room sa Messenger, may duo, di ba? Pwede gid nan. Ang hambal gani ni Professor Guido David nga pwede mapwede kag posible gid nga may matabo nga dako iya nga pagsaka sang kaso sa COVID-19 sa masunod nga isa o kun duha ka bulan kung hindi mangin disiplinado ang mga Pinoy sa selebrasyon sa Pasko kag bagong tuig, kag kun unahon ginaton ang enjoyment na kun unahon tagid ang pag-enjoy na ang pagsinadya na siling niya gani, gin-explain niya pa mo siling niya, hindi sila nga ginadumilian ang mga tao nga magwa, no? Wala ginadumilian ang mga tao nga magwa. Kundi, ang ilagi lang ginahambal suno sa ilya, nga mag-enjoy kita sa Christmas, pero medyo controlled lang, na kag hindi man inang all-out gid nga mag-party gid kita, na hindi gid all-out nga mag-party kita nga may ara 50 to 100 people, kag pagkatapos mag-video kay kita, na sinya kumbaga medyo muted lang anay, muted lang anay juta yung celebration naton. Kay ti sundo say wala sang madula sa aton kung sundo naton ina, pero kung hindi kita magsunod dako gid nga problema ang matabo para sa aton. Ti gusto nyo ma-lockdown na naman kita nan, ti hindi man na siling sa pagpamakog kundi kita ginapa-inchendi lang kag ginapa-alerto. Ti sa kinananay naman na kung nag-aululupod, hindi ginamalikawan niya nga mag-inistoryahanay, magkinadlawanay, ganiti kung maghinarakak ng istorya sa babaw lang misa, di ba? Inistorya, hindi malikawan, isang iba nagatabog ang ila sinilaway. Nan. Amo nang isa man sa ginpainumdum sang Lung Center of the Philippines Administrative Services Head nga si Dr. Antonio Ramos. Nya kung istrikto man, kung istrikto gid man ang pag-inupdanay sang pamilya, pwede nga makapatigayon gid lang sang virtual Christmas party, as I said, di ba? Kag ipadala na lang ang mga regalo, pwede nga Christmas party, virtual Christmas parties, di ba? Preparar ka muna sa inyo exchange gift. Preparar mo kami din sa amon exchange gift. Numberin nyo da. Kay numberan man din namon. Tapos, magbunot-bunot, do something nga mo sina. Okay? Yes, Tita Wilma. Kung hindi man malikawan ang pagtinipon-tipon, pwede man naton imuon sa guwasang balay para, sige-sige, hindi sa sulod, kung sa guwa, kung may lagwerta, kamudera, butang kamuda sa lamesa, na dira ka mo party-party, kay dira sige ang kuwan sang hangin mo, dapyas ang hangin. Pagkatapos, syempre, medyo safe pa. Ang hambal sa nga ng Health Secretary nga si Esperanza Cabral. Pero, mas namigid kung kita tanan ang naghahalong. O, di ba? Yes, kay batyago naton ang Espiritu sang Paskwa. Himuon naton initanan. Mag-isa kita para nga mangin safe kita completely against COVID-19. So, sa mahambal man naton, masugod na buwas ang aginaldo, simbang gabi. Siyempre, karon iya, na? Karon na masugod ang simbang gabi sa gabi. Aginaldo buwas sa kagahunti, magpreparar ka mo kung anong dapat ninyo i-preparar. Alas 2:25, Action Radio, Philippine Standard Time. Aton anay nga, DTX 500 capsule. Ang DTX
Radio Philippine Standard Time. Relax lang Si Tita We magabalik pa pagkatapos ng pila ka mga commercials. Hapon lang kay JC Chris, kay Inday Jean Officer, kay Martin Aliling, good afternoon po. Mayang, tawi na ka-muted ka, hindi, may something, hindi pwede natin ma-air na. Sorry, naintindihan nyo man may aradan na sa dalong this portion is muted, di ba? So, gamay lang ang pag-intindi. Okay? Lito si Conde, salamat gid mayong hapon, Tito Wilms. Advance Merry Christmas, likewise man. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel, Tita We, Edilaw, salamat gid. Hatamyaw ko liog sa akong duwa ka mga hinablos, Clarence and Clarissa, salamat man sa imo, Inday Wilma Cabarles. Kay Idion Basa mayong hapon. Lito si Condes, Tita Wilms, advance Merry Christmas again. Bob dawi Merry Christmas sa inyo tananda sa Action Radio kag sa Inocencio family kag Cabarles family. Okay, salamat gid. Kag Joy Montiliano, Kausing Katulay, salamat gid. Kag nadula na di siya. Ari na lang diri anay Tita We. Kay Faith Joy Tumbukon Palano, good afternoon. Kay Rian Montesa. Toto Anthony Jones, Savilio Siblano, good afternoon. Salamat gid. Kay Lilibeth Ninia, kay Alma Agravante Sabatar, kay Jean Marie, no? Feb John Ramos, salamat man. Kay Miss M's Aboso, Miss M, salamat gid. Good afternoon. Mayrene Insha Fabiano, kay Teresa Pedrosa, salamat gid. Ano niyang ginakurisong mo Bing Barilio? Ara na, natamyaw ko na ikaw. Salamat gid sa imo, ha? Salamat kag salamat gid. Bao naga-enjoy man si Mayang. Salamat man sa inyo. Luz Yang, salamat man. Armon Tuarihinio, salamat, good afternoon. Ednil Baruyana, kag kay JC Chris, Alma Belhera Bedra, good afternoon. Kag kay Probilino Marquinio, salamat man. Inday Monique Francine Banyes Minerva. Kay Master Fanny Makairan Hayawon, good afternoon. Kay William Barrera Binyas, kag kay Drawid Kauntoy, salamat gid sa imo. Kay Philip Alonzagay, Tutuken, good afternoon, salamat mine. Kag kay Milagros Cesar Alit. May Eucariza Shoko, good afternoon. Kag kay Nestor Escobido, Mikila Flader, Lider. Leia di Palio Hipilango, salamat man. Okay, karon naman, abalikan ko lang inyo man mga greetings. Ha? Relax.
kaina nga nagasaulog sang ila kaadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Na? Happy birthday sa inyo. Yes, kabay pa nga mangin malipayon kamoy labi na sa karon nga Pasko. More blessings para sa inyo and good health. Stay safe. At sa mga nagahulat naman sa ilang horoscope, Tita Wet. Para karon nga adlaw Martes, Disyembre 15, tuig 2020, unahon naton ang Sagittarius. Ang mga Sagittarius amuning mga natao Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Sagittarius, kung ano man nga circumstansya nga magabot sa imo karon nga adlaw, kinanglan batunon mo. Kinanglan batunon mo. Kagikan dira himuon mo gid, na? Himuon mo gid ang imo masarangan nga may pagsalig sa mahal nga Dios, nga malampuasan mo ang tanan, paagi sa pagpaninguha, paagi sa pagsakripisyo kag determinasyon. Magsalig ka, na? Magsalig ka lang sa imo kaugalingon kag sa kaytaasan. Kay nga ang ending mangin okay. Maswerte mo nga mga numero 10, 55, 21, 33, 42 kag 12. Samong pink is your lucky color. Capricorn, ay mga Capricorn naman na mo ining mga netamo. Disyembre 22, tubtubinero, just 9. Yes, Capricorn, abi mo, subong adlaw, involved ikaw sa mga positive aspects ng kabuhi. Madamo ikaw achievement nga mahimo karon nga adlaw, kag syempre mangin malipayon ka. Mga masuwati mo naman nga mga numero 6, 15, 50, 32, 21, kag 43. Cyan blue is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius sa mining na tao, Enero 20, tubtub Pebrero, just 8, bow. Mag-enjoy ka suno sa imo horoscope karon nga adlaw Aquarius, kay nga deserve mo ang mangin happy today. Halungan mo lang lawas mo para nga sige-sige ang blessing sa pag-abot sa imo. Maswerte mo naman nga mga numero 7, 52, 24, 42, 11 kag 23. Mustard yellow is your lucky color. Mga Pisces, ang mga Pisces naman mo ini mga natao Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20, Pisces, nahatag na sa imo ang madugay mo na nga ginapangabay. Madugay mo na nga ginapangayo. Nahatag na sa imo, di ba? Ang imo na batyagan subong do ka nami gyud. Feel good ka subong. Ari pag yun na may sugbon sa puntang imo horoscope, i-avail mo ang discount sa mga balaklon mo kung na mo may plano si Pisces nga manghatag sang Pasko. Okay, so i-avail mo ang discount sa mga balaklon mo suno sa imo horoscope. Mga maswerte mo naman nga mga numero 4, 22, 31, 42, 49, di na to siya, nagtalag ang mata ni 49 kag 12. Cherry red is your lucky color. Kasi lingon nagdalaman daw kayo, nakahaklo ko sang kahumot sang kafe. Aries, dugay-dugay, mga petaya. Mga Aries, ang mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril, just 9. Ikaw naman, Aries, nangin praning ka tungod iya sang pandemic. Oh my golly. Hindi, relax lang magpa-test ka para sigurado ka suno sa imo horoscope. Ipahamtang ang imo balatsyagon na tungod sa imo ikaayong lawas. Saligi, basta healthy ka lang, no problem. Ano yan, bal sa imo horoscope. Maswerte mo nga mga numero Aries, 3, 33, 15, 25, 53, kag 43. Jade green is your lucky color. Yes, Taurus. Ang mga Taurus naman, Abril 20 to Mayo 20. Ay numan nga kasugtanan ang ara dira kinanglan mangin maayo ang dalagan sina. Kinahanglan maariglo ang tanan. Matinlo ang mga transaksyon nga sudlan mo, ha? Taurus, kag kinanglan mangin wise ikaw. Maswerte mo naman nga mga numero 3, 7, 21,
25-42 kag 18. Fuchsia pink is your lucky color. Nabatian nato na itong text sa zodiac sign para naman sa itong text sa horoscope. Una nga bahin pa lang na karon niya nga adlaw. Pero syempre, para sa itong mabaskog man nga immune system, Dr. Pinoy Squalene Capsule, hindi gid pagkalimtan adlaw-adlaw para ikaw may resistensya, para ikaw mapagsik, kag mapagros ang lawas mo bilog nga adlaw. Dr. Pinoy Squalene Capsule ang imo kinahanglan. The best nga immune system booster, the best nga cleanser kag regulator sa imo dugo, kag the only oxygen capsule iya nga nagapuno sang oxygen level requirement kag kinahanglanon sang imo sinilawas. Amo lang ang kinahanglan mo adlaw-adlaw para ikaw mainog bato sa kun anuman nga aton ma-encounter nga makahalit sa aton lawas. Pero kung ikaw man ang may ginaantos nga balatian, ara lang. 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon, ang pag-inom sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Amo nang hambal ni Tita Wilma, kung may palamangkutanon ikaw sa iton produkto, kag sa imo ginaantos nga balatian, ara nga iton Dr. Pinoy Hotline, 441-1299. Si Miss Bell, mag-entertain gid sa inyo mga palamangkutanon. Dr. Pinoy Squalene Capsule mabakal sa mga butika dira sa inyo lugar, kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod, sa tanan nga Sincere Drugstore, sa tanan nga Negros Grace Pharmacy, sa tanan nga The Generics Pharmacy, dira sa La Casiliana, ada sa Triple K Drugstore, sa Adas Pharmacy, GRV Pharmacy, kag sa Pontevedra, ada man sa Greet sa tanan nga batch 67 of EB Magalona High School. Thanks, Gid. Halin kay Ma'am Luvis Minda Bunhibod. Thank you, Ma'am. Salamat, Gid. Kag, abaw, nagaharak-hak gid siya, kay naga-enjoy siya. Ma? Salamat, Gid. Salamat, Gid, sa imo. Hindi ta nakamakita. But anyway, okay lang. Ari, di siya sa piyak, no? Kay Veronica Santillan Manukan, good afternoon man. Kay Arlene Jucadis. Kay Wang Serrano, salamat gid sa imo. Kiyen, salamat man. Kag kay Chiben Yanab Silonga, salamat man. Kay Roy Pavilardo, salamat gid sa inyo. Pavilario Titue, no? Rimia Conclara Antiporda. Kay Hazel Alvarez, yes, good afternoon. Kay Josephine Aligado. Josephine Aligado, kay Chebin Yanab Salonga, kag syempre kay Ronaldin Armamento, good afternoon. Kag salamat gid. Slasher Sumugat, salamat man. Okay, enough na ina. Okay, thank you.
uwi pahuway-huway lang akay. Gapamati ko sa imo. Salamat kid kamayong hapon, ha? Okay na? Yes, padayunon anay ni Tita Wilma ang mga nabili naton nga mga zodiac sign para sa aton horoscope sa karon nga adlaw. Gemini, nakita Tita Wilma, ang mga Gemini, amo ini mga natawo Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Gemini, subong nga adlaw mahibaluan mo ang ginahimo sang partido against sa imo kapartner na tungod dira mas nga dalom pagid ang iya pagpalangga sa imo. Mga maswerte mo nga mga numero 9, 45, 10, 58, 23 kag 32. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Cancer, pamati ang imo horoscope. Nagapadayon ka sa imo work from home? Sa mga nagapadayon lang, no? May posibilidad nga ma-develop mo man ang food delivery nga negosyo. Nasulod na sa pensar mo, Cancer, ha? Mas swerte mo nga mga numero 3, 12, 48, 33, 45, 25, kag 23. Chestnut brown is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ina mga bago ba lang nga design sa product nga ginabaligya mo, tunan mo pagid Leo, no? Pilion mo mga good quality para mangin maayo man ang resulta sang imo negosyo. Maswerte mo nga mga numero 8, 35, 15, 23, 41, kag 53. Lavender is your lucky color. Mga Virgo, mo ini mga nataw, Agosto 23, tubtob, Setyembre 23. Abaw, irito-rito, kasunod sa imo horoscope po, irito-rito ikaw sa isa mo kaupod sa trabaho. I don't think so. Tunan mo kung bala para sa imo hindi kung basta kung type mo man siya o kung hindi na kag Virgo ay nakaligad na hindi ka na magpa-apekto pa. Palipasa? Yes, palipasa na ina or paligara. Mga maswerte mo naman nga mga numero 7, 52, 22, 40, 15, kag 35. Cyan blue is your lucky color. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Kung anong maayo nga, atubang nga kung anong ila katuyuan, basta sa kaayuhan, okay. Kung hindi, eksplikar ka lang, ha? Kag, ari, kung anong mga plano dira nga mga malipayon nga mga event, kinahanglan o sisaon mo gidanay sang maayo, kag isa pagid Libra suno sa imo horoscope, halungan mo ang imo ikaayong lawas. Likaw kaanay sa mga mantikaon nga pagkaon. Mga maswerte mo nga mga numero 4, 7, 22, 13, 30, kag 35. Flame red is your lucky color. Sa katapusan natin ng zodiac sign Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Mag-focus ka sa mga maayo nga mga bagay. Tungod nga, ma-attract ang imo mga trabaho nga gusto sudlon. Prosperity ang natalana para sa imo. About ayuhan gini no. Scorpio, mga masuwanti mo nga mga numero 5, 30, 33, 42, 38, 20, kag 8. Ocean blue is your lucky color. Nabatian ang itong tag sa zodiac sign. Pagiman sa itong tag sa horoscope para karon nga adlaw. Martes, Disyembre 15, tuig 2020. Pero relax lang kay si Tita Wilma, magabalik pa pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Break. Upod ang Zentum Plus Coffee Mix. Di ba, Tita Wen? Ma'am, good afternoon. Thank you, kid. And Merry Christmas in advance. Kay Ma'am Batalia, yes, amon din. Thank you so much, Ma'am, and good afternoon. Hello, Tita Wilma. Say hi lang da sa family aro sa Barangay Taguk, Kabangkalan City. Kag family is para sa Barangay Manduaw, Bayawan City. Mayong hapon lang. Aba, kita nyo lang na. Salamat, gid, kag mayong hapon lang dira sa inyo, tenan. Kag, syempre man kay Tina, kay Christina Vibiera Soriano, may damo gid niya salamat. Kag kay Inday Rosie Britannico dira sa The Ruins, good afternoon. Salamat gid sa inyo pag-upod karon nga hapon. Alas 2:55 sa sinani nga bahin, mga bay si Tita Wilma, op din ninyo ako sa pagpangamuyo. Orasyo Emperata, batok sa COVID-19. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sa gobyerno kag pribado,
agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nalawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. So, salamat gid sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati sa pagupod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sa siniiyang ation. Alas 2:59 Action Radio Philippine Standard Time, dali gid lang. Mayong hapon lang dira kag madamo gid nga salamat sa nagaupod man sa itong sa sininga hapon tiwe, no? Kay Emily Escomo, salamat ha. Niya titawi ara akon ngalan, hindi mo gid ko pagkalipatan. At sa bagus nga pamilya dira, salamat man. Salamat man Inday Virgil Pinda, kay Mark Bianes, kay Don Rich fiancé. Salamat gid. Loretta Hinoves, salamat man sa pagupod kay Tita Wilma karon nga hapon, kay Intera Maylin, ha? Salamat kay Ross May Dion, kay Noel Abraham Jr., kay Jocelyn de la Cruz. Salamat gid sa inyo. Kag siyempre, preparar hikot na nga dan temprano para makapahuway temprano, preparar para sa itong sini obligasyon na naman para sa masunod iya nga adlaw. Ha? Okay, Tita Wilma. Merry Christmas na lang da silang nilaw. Advance ko na Happy New Year tawa. Okay, salamat gid. But anyway, ari anay dali lang. Action Radio Philippine Standard Time, imponto les 3. Ang ito na 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, sa siningabahin, wala na si Tita Wilma sa panahon pa. Gani kita man magapaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life sa karon nga hapon. Ang ito na Bible verse for today from Isaiah chapter 65 verse 1, I revealed myself to those who did not ask for me. I was found by those who did not seek me. To a nation that did not call on my name, I said, here am I, here am I. I can't say goodbye. Salamat gid kag buwas na naman kita mag-updenay. So standby na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!